The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Paradyo Bombo! May deployment na ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kadungan sang unang adlaw sang Association of Southeast Asian Nations sa ASEAN Meeting sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay retired Colonel Uldarico Garbanzos, ang head sa nasamid nga opisina, iyagin pahayag nga may na-deploy ng mga personnel para sa traffic scheme kag parking plans. Sunod kay Garbanzos, kabahin sila sa ASEAN Site Task Group upod ang Philippine National Police kag iban pang uniformed personnel. Ginklaro man niya nga may ASEAN man kung wala istrikto sa gihampon nga gina-implementar ang mga pagsulundan sa trapiko. May sa sining Site Task Group ang may gin-divide na ini nga mga functional nga mga areas like sa security, sa peace and order kag sa emergency preparedness and response, no. So under kami sa peace and order and security. Insofar yan, no, sa task unit, traffic and clearing, kami ready na kami, and we have already prepared sang amon nga deployment. We have already prepared sang amon nga mga parking plans kag traffic scheme, no, sa mga side events sang aton nga ASEAN. Ang kabahin sang pahayag ni retired Police Colonel Uldarico Garbanzos.